Nagapadayon kita mga kauturan kag kaabyanan kag aton nga napamatian ang Salmo 145 nga balasahon naton para sa sining adlaw kag aton nga ginhatagan refleksyon paagi sa pagpamati sa musika. Okay? Nagapadayon kita kag sa sining bahin sang aton nga palatuntunan sa kahanginan, magabaton na kita sang mga mensahe nagikan sa aton nga mga connections online. Kag ini paagi man sa pagsunod naton sang mga Twitter accounts sang aton nga mga ginasundan nga mga kaabyanan sa internet. Ang una diri amo ang sa Twitter ni Pope Francis nga amo ang Pontifex. Kag siling sang aton balaan nga amay, magpangamuyo kita nga ululupod sa sinigid nga adlaw para sa tanan nga katawhan nga nagaantos bangod sang kasubo, bangod sang ilang nga pag-isahanon, o kung bangod nga wala nila nahibal-an kung ano ang natigana sang palaabuton para sa ila, o kung bangod man nga hindi nila sarang masakdag ang ila mga panimalay, bangod nga wala sila sing mga trabaho, kag sila nga mga nagasoprer sa kasubo dapat gid nga pangamuyuan naton. Amen. Masunod ang nagikan kay Sister Luz Aguilar sa Arevalo Distrito sining syudad, kag katapo man sang aton nga Arevalo chapter, kag ang iyang mensahe iyang nga ginapalambot kaupod sang iyabug-os nga panimalay, lakip na ang pagpanamyaw para sa sini nga kahaponanon. Ang mensahe nagasiling, aton nga pangamuyoon ang Santo Rosario sa matag adlaw, agud aton nga mapadunggan ang aton mahal nga Iloy, Birhen Maria, kag ang iya anak, ang aton manunubos nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Masunod pagid gikan sa isa ka abyan man naton sa Twitter sa gihapon, ang mensahe nagasiling, ang kaluoy sang Dios nagapadayon sa walay katubtuban. Basahon naton ini sa Salmo 52 versikulo 1. Kag nagikan man sa mga sumulunod ni Pope Benedict XVI nga aton sa to Pope Emeritus, ang mensahe nagasiling, ang Santo Rosario may iyara nga paghatag sang gahom sa pag-ayo bangod sang labing balaan nga pangalan ni Ginoong Hesukristo. Kag ini ginainbukar naton kaupod sang pagtuo naton kag paghigugma sa tunga sang tagsa kapagsambit naton sang maghimaya ka Maria. Amen. Okay, amo na ini ang mga mensahe nga napakig-ambitan naton kagin pakig-ambit man naton sa sini nga adlaw nga edisyon sang aton nga programa sa kahanginan nga mabatian ninyo sa Miyerkules nga edisyon. Okay, no? Ang aton nga inspirasyon para sa mga senior citizens. Kag yari na kita padayon sa pag-obserbar sang panahon sang Kwaresma, samtang nga nagahilapit na gid ang Semana Santa. Kag sa sining adlaw nga pagpadayon naton sang aton nga pagpangamuyo kag pagpanglakaton, hindi gid naton pagkalimtan ang mabasahan naton dira sa libro ni San Lucas sa kapitulo 21 versikulo 19 nga sa diin ini nagasiling nga paagi sa inyo nga pasensya inyo masalbar ang inyo mga kalag. Okay? Gani nga kita tanan magtinguha gid nga kita magapadayon sa
pasensyoso. Kag silinggani ni San Ignacio de Loyola, pangayoon naton ang grasya sang Dios nga ang pasensya manginyara permi sa aton. Kag aton man nga lantawon nga sa bulig sang grasya sang Dios kita makaangkon sining kinahanglan gid naton nga bertud. Kag ang tanan mangin posible paagi sa grasya nga nagikan sa Dios. Kay sa mabasahan naton dira sa libro ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 37, wala sing imposible para sa Dios. Okay? So una diri nga talupangdon naton, amo ang walay katubtuban kag nagapadayon nga gugma sang Dios para sa aton. Kag nabatian naton ini sa madamo na nga beses. Kag ini kamatuoran nga yara napahamtang man sa aton mga ginabasa sa aton nga kasulatan, nga ideklarar naton nga sa pagbasa naton sini ang Dios matud-tuod gid nga nagahigugma sa aton. Kay katulad ini sang tubi nga nagailig nga nagasulod sa kaidadalman sang aton nga kasing-kasing. Gina konbinser gid kita nga ang Dios gugma, nga ini nga sa isang gugma permanente kag walay katubtuban, nagaluntad sa tanan nga tinion, sa tanan nga duog, kag sa tanan nga sirkumstansya. Nagahigugma ang Dios sa aton bisan pa nga kita may kapaltahan bangod sang pagsulay sa aton sang sala. Ang aton Ginoong Hesukristo nag-abot hindi para sa mga perpekto kundi sa mga makasasala. Kag tanan kita yara sa sining naulihi nga kategorya. Suno pa kay San Pablo sa iyang pagpahanumdum sa aton paagi sa mabasahan naton dira sa libro sang Romano 5 bersikulo 20, kun sa diin ang sala nagapalibot, yara ang kaluoy sang Dios nga mas pagid. Okay, no? Gani nga amo ini ang aton nga pagapangamuyon kag paghahatagan sang refleksyon. Pamalandungan naton ini kay ini amo ang madalom nga kamatuoran. Ang gugma sang Dios nagapabilin para sa aton nga wala na limitahan. Daw ano kadako ang gugma sang Dios para sa aton. Sunod sa ikaduha, kontemplaron naton ang krus sa diin ginlansang ang aton Ginoong Hesukristo. Dumdumon naton nga may mga nakaangkon na sang bulig bangod sang ila nagapadayon nga pagtuo nga sa aton nga kabuhi kon aton nga ginakontemplar ang aton Ginoo nga dira nalansang sa krus, madumduman gid naton kag mabatyagan ang iya nga gugma para sa katawhan, kag ini nagapadayon sa walay katubtuban sa aton nga pagbaton sang espesyal nga grasya kag sa pagkamapasensiyahon naton. Sa ikatatlo diri, pangayoon naton ang grasya kay tanan kita suno kay San Agustin, mga manog pangayo man lang sa atubang sang Dios. Kinahanglan gid naton ang iyang bulig. Kag bangod kita ang mahuyang ang kapag-on sang Dios kinahanglan naton. Kay sa mabasahan naton dira sa Salmo 124
versikulo 8, ang aton nga bulig yara sa ngalan sang Ginoo nga nagtuga sang kalangitan kag sang kalibutan. Kag suno man sa kay San Pablo dira sa mabasahan naton sa ikaduha nga Korinto kapitulo 12 versikulo 10, kung sa diin kita mahuyang dira man kita mabakod. Magpangamuyo kita kag magpangayo sa aton Ginoo nga iya kuhaon ang mga tunok nga nagadulot sa aton nga unod. Kag siling ni San Pablo gani dira sa ikaduha nga Korinto kapitulo 12 versikulo 9, ang grasya sang Ginoo supisyente na para sa aton. Gani kung kita nagapangayo sina nga grasya agud mangin pasensyoso kita, yara gid siya nga maga padayon sa pagbulig sa aton. Bulig nga madali naton maangkon. Kay siya naga responder sa aton nga mapainubuson kag mapinadayunon nga pagpangamuyo. Kag sa ikaapat diri sa sini nga panahon indi gid naton pagkalimtan ang Via Crucis. Ang aton nga pagsunod sang inagyan sang aton Ginoo dira sa iya abot sa tinion nga siya ginlansang sa cross. Ang aton nga obserbaran diri sa aton kaugalingon nga kon daw madulom kag kulang ang paglaom sa aton nga palibot, kinahanglan gid naton ang magsunod sa alagyan sang cross, no? Aton nga pasakupan ang pagpanglakaton para sa istasyon sang cross. Kag madula ang kadulom, magabulos ang kasanag. Kag sa pagpadayon naton diri, aton man nga patigayunon ang aton nga pakighambal kay Ginoong Hesus sa iya mahal nga Eloy, Birhen Maria kag sakay Senyor San Jose, sa malipuot nga pulong sa aton nga pagsunod sa Sagrada Pamilya. Nga sa aton nga pagpangamuyo mangintampad kita nga sa pihak sang kabudlay sang sitwasyon naton sa pangabuhi nga daw imposible nga malabot ang aton nga mga ginahingyo, kinahanglan naton ang magpakighambal sa aton nga Ginoo kaupod sang iya mahal nga Eloy, ang aton man mahal nga Eloy, Birhen Maria kag sakay Senyor San Jose, kay sila amo ang aton mahirop nga abyan. Kag siling pa sang aton nga Ginoo nga kinahanglan naton ang mangin isa ka magamay nga bata agud nga makasulod kita sa ginharian sang Dios. Sa mabasahan naton sa libro ni San Mateo sa kapitulo 18 versikulo 3. Sunod pagid diri, ang aton nga pagpamalandong may tinutuyo nga malambot naton ang aton pinaka mataas nga destiny, amo ang paglabot sang langit. Kay malipot man lang ang aton nga pagkabuhi diri sa kalibutan, kag ang kinahanglan naton amo ang walay katubtuban nga kalipay sa pagpangabuhi naton didto sa langit. Kay kun ini dumdumo naton, yara magaluntad sa aton ang pasensya kag dugang pagid nga pagkapasensyoso. Kag sa aton nga pagtakop sang aton nga programa sa kahanginan para sa sining adlaw nga edisyon, aton pamalandungan kag pangamuyoon ang Salmo 51 nga amo man
ang magaserbi bilang aton closing song and prayer. Ini si Brother Ninyonar, nagpamati kamo sa aton programa Inspirasyon para sa mga senior citizens sa sininga adlaw nga Miyerkules nga edisyon sining aton nga palatuntunan kag maayo gid nga adlaw sa tanan. May God bless us all.